Action Radio Philippines, Standard Time las 4:54. Sa liwat, mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga suki masami nga tagpanamati didto sa tabok sa kadagatan, Isla sang Panay, Probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate. Sa kuto balabuta sa ato sini broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report. Afternoon edition, Sabado nga presentation. Petsa 19. Nagapabilin sa bulan sang Nobyembre. Hoy, 36 dias na lang ang nabilin pag magabot ng adlaw sang Pasko. Advance Merry Christmas, Advance Happy New Year. 43 dias na lang ang nabilin. Goodbye na sa 2022. Welcome sa 2023. Ang inyo siri nga palatuntunan Action Report after edition Sabado nga presentation sa kanandang liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagduro naman sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas nga adlaw. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan. Ang ining programa kahapon hasta subong kita manggihapon. Angin kabuylog nato ng aton sini patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa probinsya Tacloban sang Bacolod. Bantayan naman naton kag himulsuhan. Way ta ginapangayo permi anano nga mga eventualities. From where the action is. Pang Sabadong edisyon sa inyo palatuntunan, buylog nato ng puwersa, Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto action Papang Nixon Tahom. Opdama kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa silinga palatuntunan, Action John Diaz. Talos kita diri temporaryo, ako naman si Action Eric Magbanwa. Op diri nyo ako sa Rabilin, 1 ka oras, 2 ka minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan Action Report afternoon edition, Sabado nga presentation. Sa aton nga mga suki, maukod nga mga tagparamati, nga kada hapon nagalantaw sa aton sila nga Facebook Live. Tagaanta na chimpo karon ninyo sila nga mga panamyaw. Inyo greetings. Timba kaglip utarang. Ang importante, pangabay ko sa inyo, like kag share para everybody happy. Karon nga adlaw, karon nga hapon, mabulubog na ang tiyempo. Pero temprano pakainan, nagwaswas ang mabasko nga ulan. Naging kapulan sang maitom nga galom ang kalangitan. Karon amat-amat na nga nagasanag, nagaripis ang aton sini nga panganod. Galom. Pero sarantaw ko sa akon sini nga bulang kristal, daw maulan pa. Daw maulan pa. Amon to nga ulan pro ang barangay 1A sa Banwa sa Manapla. Uy, ila karsada tong ilang lugar ginbahaan. Abot, kamusta sa inyo lugar da? Kamusta ang Central, Southern kag Northern Negros magluwas ang Manapla nga ang barangay Iwan ginbaha tungod sa mabaskog nga ulan? Ay, puwerte
ina wala pa bagyo. Ano pagdayhan kon may bagyo? Wasi tagahawak na ng tubig sa dalan. Nagyan sa aton nga mga miyembro sang Operation Tununtas Group bla, OTTG ni Migota Fernandez. Ay puerti no. Ano nga hindi kita magsalig sang panahon, may LPA pa kada ano, low pressure area sa Luzon. Pero sigurado ko nagkapaulan diri sa aton ang ginatawag nga Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ. 12 PM actually Eric diri sang ugto ang ulan diri sa Hinigaran ay gali sa ugto padang ulan sa Hinigaran subong nga hapon kaulan da wala toto dino alik. Sige pada ulan sa inyo sa Hinigaran o kon sa ugto lang. Sige, ano mga bola balita kabantayan yung report gikan sa ato siring nga mga patrol unit reporters New Government Center dalo ni Action Art ay hupon. Term of reference para sa natalan nga pagbidding sang garbage collection program sang Bacolod nagapadayon. Ay, may ara na tawag nga term of reference. Isinuihan mga bulos sa IPM. Daw medyo hindi mayo ang serbisyo sang IPM. I mean, ang collection sang basura. Balaho, pulis ang magabulo sa IPM. Ina kung islang man ang IPM, natani blang mayo blang nga serbisyo. Kaya bisan magbayad kita nga mga pumuluyo, pagi sa tong taxes, ginabayad sang gobyerno, sa mga kontraktor, nga nagahakot basura, tani bala mabalikan man nila sang mayo nga serbisyo. Mayo man yang Manila. Ito kadasig sang hinakotanay ka basura. Hakot basura, silhig, dugay-dugay, pick up naman. No? Ambot nga ang IPM do kabudlay gijahaw. Kadamo sa mga barangay di sa Bacolod nga hindi nila matatapan ang hinakotanay ka basura. Nagalabot tagpila kadlaw. Worse kay iba nagalabot sinimana. Ay puwerte. Tingko ko sa habala ka nila ano mo sir kaya amon sarakyan back down. Di ko mag-back down gali. Amo na ito na perme. I mean, why kamo dira sang solusyon nga mahimo? Depensa nyo lang perme, back down ang aton nga salakyan. Ang inyo dira nga garbage truck. Di naman naguro rason. Dapat may mga precautionary measure kamong himuon. Halimbawa kung mag-back down, ti anong himuon ta? Halimbawa kung mag-back down ay saksmana. Isa man si mana mo kolektang basura? Oh. Hindi na bikro mga agaw ang salakyan, ang garbage truck ang naguba. Tinga nga lang ta permine, pabot asang wala, ay nano. Dapat may kwan ka mo da, ibulos da yun. Hindi niya mabaton sa makulinyos nga mambal na ka mo nga ano mo sir kaya ang nagakolekta sa inyo sa basura, ang dump truck, guba. Hindi ba naguro rason? Kaya importante diya kung anong oras, kung anong adlaw, ang inog kuha sang basura, kuhaon nyo gid na. Mga reklamo pag nga, hindi ba siguro tanan ha? Naman tayo nag-generalize, may iba nga mga garbage collector nga, hindi magkuha basura, kung wala lagay, ay ka na return. Kung namin pang dasok sa sako, kag iula to sa pilisa ho. Mga garbage collector bala hindi ba kita na wala ka generalize ha may pila lang ka mga garbage collector amo nang rason kung agad kung kaysa di ba kuwang basura kaya ang rason nila tingwe managahatag abi pero obra na niya sang amo nang ahensya sang gobyerno o sang IPM nga magkolekta basura may lagay makun wala kay obra nyo na pinasulduhan niyang sudad ako samalan nyo lang ko siya nga kami nakwa kay diba kuko mo na diabi muna nga permi ang mga residente tas ang hulat ka basurahan sa IPA nga magkolekta sa basura